Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nadumduman ko santo. Sang college pa ako. Sang mag-abot ako sa balay, madiretso na kuntani ako sa kusina. Apang, nakita ko si Papa nga nagainom sang alak. Kaghubog siya katama, kag ginasugilano niya ang iya kaugalingon. Kag ginauyatan pan iya ang laragway ni Mama. Hindi na ako makadumdum gid sang maayo kay Mama. Tungod 3 ka tuig pa lang ako sadto, sang naghikog siya. Gintulok ko lang si Papa. Kaginpabatian kung anong ginapanghambal niya. Kagtuman gid nga kaluoy ang inbatsyag ko sa iya. Sang hinali lang siya nga naghambal. Carmela, nga nabuhat mo ini sa akon. Kinihigugma ko ikaw, hindi pa na. Nga gintunto mo ako. Nga nakikrelasyon ka sa ibang nga lalaki. Nga nagpatol ka sa aton patay gutom nga driver. Kag hindi ko mabaton nga nagbunga pa ang pagpakasala ninyo. Kanibisan jutay nga manggad. Hindi ko paghatagan ang anak mo sa patay gutom nga to. Ihatag ko ang tanan ko nga manggad kay Conchita. Maswerte pa si Rita. Tugod ginpa-eskwela ko siya. Tugod kinahanglan niya ina. Tugod bisan 5, wala siya sa mapanubli sa akon. Kag maayo lang gani, kay wala ko sa ginpapatay. Pareho sa iya amay. Amo lang atong katapusan ko nga nabatian kay Papa. Tugod na dulaan siya sang pangalibutan tungod sang kahubog. Kag inistorya sa ako ni Manang Conchita. Nga perme ko no ginasakit ni Papa, si Mama, antes ini naghikog. Kag sang adlaw nga ato, nahibalan ko ang rason. Ang rason ko nga ang ginasakit siya ni Papa. Ako gali ang bunga
sang pagpakasala ni Mama. Ako gali ang rason. Kag ako, anak sang isa kapatay gutom. Ako ang ilo na sa amay. Kag wala man lang nakaangkon sa kahigayunan para nga makilala siya. Ako nga may dugo sang isa kapatay gutom. Amo gali na, kun nga ang estrikto katama si Papa kay Manang. Tungod gusto niya ini, nga mangin manggaranon sa uli. Kag hindi ako magpasugot, nga hindi ako makaangkon sang maayo nga kabuhi. Gani, ginsumpa ako sa akon kaugalingon ang adlaw nga ato. Nga kinahanglan sa akon makadto ang tanan nga manggad ni Papa. Kag natuman ko ini. Oh, di malas lang si Papa. Tungod na kaangkod siya sang anak. Nga kasubong ni Manang. Isa ka mabuot, ilintuon. Kag kadali sa iya magsalig. Kaglabaw sa tanan, bulag pag-abot sa paghigugma. Kag tungod sina, ginutas niya ang iyak kabuhi. Kag nagaog yun gid sa akon ang kapalaran. Tungod isa ka simana matapos nga nalubong si Manang. Ginbatsyag ni Papa ang kamatayon sini. Kag ginabasol ang iya kaugalingon. Kag sa sobrang nga kalisod, napatay man ini. Gani automatic, nga nangin akon ang tanan nga manggad sang pamilya. Kalinong sang palibot. Rita, kita lambalang ari diri sa balay. Oo, Sa diin na ang mga kaupod mo diri. ginpa-day off ko anay ang mga kabulig. Para gawala sang makaistorbo sa inyo nga duha ni Manang. Tama ka sanag sa balay ninyo. Kinahanglan gid ba lang nga nagasiga ang tanan nga suga? Oo. Pero, patay man ang suga sa sulod sa kwarto ni Manang. Oh, ari gali oh. Gamita ang flashlight nga ini. Abe, Mahimo ka na nga makasulod sa kwarto ni Manang Conchita. sige. Buhaton ko ini para sa akong anak, kay GC, kag para kay Conchita. Ikaw, hindi ka malamang upod sa akon sa sulod. Sa nasiling ko na, ikaw ang kinahanglan nga maistorya ni Manang. Hindi ka magkabalaka. Pananglit nga may matabo sa sulod. Mangayo gilayon ako sang bulik. Sige. Masunod ako. Buksan kong pertahan. Kadulom. Kadulom diri sa sulod. Ano walang ihambal ko kay Kunsing? Dapat wala ko nga mahadlok sa iya. Isira ang pertahan, Ricardo. Oo.
Nasira ko na. Apag hindi ko pagilak. Ano? Amat-amat nga naka-adjust ang panulok ko sa kadulom. Hinalila ko nakabatsyag sa katugnaw diri sa sulod. Pasigahon kong flashlight. Ara na, masanag na. Katugnaw. Off man ang aircon diri sa kwarto, apang nga katugnaw. Kag nagapanalupsop gid sa akong kaunuran ang katugnaw. Mapungko ako sa kama. Aring kama. Hindi ako dapat nga magkadlok. Si Kunsing lang ini. Kinahanglan niya mapatawan niya ako. Kinahanglan niya matapos ng tanan niya ini. Para sa akong anak, kag para sa kalinong sangkalang ni Kunsing. Kagantes ako makikambal sa iya. Mga buyo anay ako. Ginatugyan ko sa imo ang tanan, Diyos ko. Amen. Oh, ba? Ano ina? Hibi? Nakabati ako sa hibi. Kag nagahalin sa likod ko. Matindog ako. May, lalaki? Sino ka? Oh, nagatubang siya sa akon. Jesse? Anak? Anong kinabuhat mo diri? Hindi ba lang nga ato ka sa ospital? Jesse, anak, nga wala ka nagasabat. Higapong ko siya. Jesse, anak. Hindi. Ano ini? Naging ako ang lawas niya? Hindi! Jesse, anak! Anak ko! Wala na siya. Hindi ko na siya makita. Husto. Paano ko matuon makita ang akong anak? Paano siya makalambot diri? Mahimo nga ginahampangan ako sa kalag ni Kunsing. Ang mayo pa istoryahon ko siya. Kunsing! Ari na ako! Patawaron mo kung tani ako. Hindi ko gusto nga bayaan ka. Halos ikamatay ko ang pagkamalo ko nga naghikong ka. Tuman niya kasakit ang inbatsiyang kusang nahibalaan ko ina. Nga ako gali ang kamangdanan nga naghikong ka. Mahal ko ikaw, Kunsing. Mahal nga mahal. Matuon nga natunan ko nga higugmaon si Lisa. Abang hindi pariyo sa pagigugma nga ginapatungod ko sa imo. Kag nakahimo ako sa pagpatay sang tao tungod sa imo. Kagadlaw-adlaw ginapangabuyo ko nga kuntani. Isa lang kadamgo ang tanan. Apang ginpanahong sa akon sang kapalaran nga wala ka na. Wala ka na sa kalibutan nga ini. Wala sa paglaong pa nga mga dayunay kita. Mahal ko gani ikaw, Kunsing. Kagang pagpakamahal ko kay nasa imo, hindi magbago tubsan o. Kung tani mabatawan mo ako, hindi man mabalik
sa pagpangayo ko sa batawan ng kabuhi mo. Ang malahalon nga magalinog ka na sa imo na hamtangan sumo. Nga nag-antos ka tungod sa akon. Kunsing, mahal ko ikaw. Bisa na kay balo ako nga ulihin na ang tanan. Nga agin bayaan mo ako. Nga wala mo ako ginakatuan sa likod sang simbahan. Kunsing, nagpakita ka sa akon. Nagpakita mo ka lang sa akon. Palapitan ko siya. Kagika po lang yan awong. Ari ang yan awong. Kinhikap kong mabugnaw niya nga nawong. Kunsing matuwara ako. Kintinawag ko nga katuan ka sa likod sang simbahan. Apagin punggan ako sang utol mo. Nakita niyang magpatay ko kay Gary. Kinsugid niya ako sa mga pulis. Isugid niya ako sa pulis kung mag-ilop kita. Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang magabatahong sumupon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayon na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till
the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone near someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Rodita, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Padayon, nga nagapakamahal. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Bala, kamuya. Ako ya? Hindi ko ya mag-adto sa mahigko nga buho nga ina. Kadang mo sang kwarto sa surod sang balay. Ganin di ko kinahanglan nga mag-agwanta diri. Isa pa. Hindi ako gusto nga mangin rason ang buho nga ini para makaangkon ako sang kabalaslan sa lalaki nga ini, ho. Oy, Ditas, maguntat ka gani ha? Nga bala nga pirmi mo lang ginapainitan si Apolinario. Samtang wala man siya sang ginahimo nga malain sa imo. Papakuno-kuno ka pa balanang mo. Mabuot ka lang sa lalaki nga ina, kay tigwapo siya mo. Kadagambal sinong turing, nga anak siya sa manggaranon. Pero kung pigado siya, kaglaway, sigurado nga tabugon mo siya pagwa diri sa balay. Wala mo pala ginapamensar? Nga base kung tao siya sa mga hukbalahap, halin sa ila lugar? Kanagapanilag lang siya, agad mahibalaan kung bala, may connection kita sa mga Hapon? Ginasilingan nga maghipos ka? Dara na lang gani ka mo, ah. Uy, hala, ano na? Uy, nag-abot ng Merkano! Hala? Ba? Wala na? Uy, nagpalayo! Te? Ay, sus! Hindi na ka maglaom pa. Wala sang kano nga maabot diri. Wala. Anong bala ini man? Pasado las 9 na sang gabi. Apang lagi hapon ako natulugan. Wala ako ginatapuan sang katuyo. Ang may pa.
Bitbiton ko ang lampara. Magba ko diri sa kwarto ko. Mapahangin-hangin ako sa hardin hala, si Manang? Nabatian ko siya nga nagakadlaw. Kag daw dito nagahalin sa gwa. Ay, sino ba lang kaupod niya dira sa gwa ha? Aber, malili ako sa portahan sa salas. Silingon, wala ka pa nakaagi halok sa isa ka babayi? Wala. Nga ahaw, Jesus, diri sa syudad ya, bisan ang kasubong mo nga wala pa nakalambot sa 20 anyos ang edad, may eksperyensya na bisan paano. Wala ko sa iba nga kaupod permi. Kundi si Papagid lang. Masami kami nga nagkakadto sa asyenda. Tungod ginatudloan niya ako kung paano magpalakat sini. Wala balas ng babayi sa lugar ninyo? O kung wala ka lang sa makita nga gwapa? Ang mga babae dito, mga mahinhin, mga maila. Kaga mabudlay pahigog maon. Kagluwas sina, istrikto mga ginikanan nila eh. Sama-sami, maagyan sa buhos ang dagom ang mga lalaki antes sila maghigugma. Ay, ang kabuhi matuod sa umahuo. Ako, nung ka kuya mag-estar sa asyenda. Ikaw, na-experience mo na bala ang magpadulong sa syudad antes nag-abot ang mga Hapon? Oh, nag-eskwela ako sa eskwelahan nga ginadumalahan sa mga pari. Tungod amoy ng gusto nila ni mama kag papay. Dito ako nag-estar sa balesang akong tiyo. Uti, ara man ang galiina. May paryente ka man gali diri sa syudad? Bakasyon sad to. Kag nagpauli ako sa asyenda. Kag dito na kami abdan sang gira. Nasubuan gani ako eh. Tugod, wala pa kami nagkita sa mga ginikanan ko. Hindi na lang anay sila pagpaminsara Makita ay gid ka mo liwat. Oh, san o pa? Nar, may ipamangkot ako sa imo. Ano ina? Wala ka balasang plano nga maghigugma sa isa ka babayi nga taga-syudad nga kasubong ko? Ang babae nga gusto ko, inang mas bata sa akon, kag simple. Kag para sa akon, malayo ka katama sa simple nga babae, Rosenta. Ang bagay sa imo, amo ang ka-level mo. Ikaw ang bagay sa ako, no? Tungod naghalin ka sa ilit nga pamilya, Naryo. Hindi mo magustuhan ang simple nga mga handom ko. Ang gusto ko lang, ang mga mag-star sa asyenda. Dumalahan na to, kapag katapos, mga buhi sa malinong, kaupon sa ngakon asawa kag mga anak. Mal-edukado lang ang wala sang mataas nga ambisyon sa kabuhi.
Dugin tuyo ako sang pamati sa ila pagsugilanon. Nadulaan ako sang gana nga magpabilin diri. Kindi magaling tipo ni Manang ang gusto ni Apolinario. Anay gabi, malili ako liwat. Antes ako magbiya diri sa puwertahan. Ara. Ha? Hala? Nagalo ka na sila nga duha? Hindi. Ay! Hala, patay. Nabuyan kong lampara. Kag naula gid ang gas sa salog. Ay, ano ba nang natabo dira? Nabuyan kong lampara. Uy, tonta! Nang Senyang, nang Toreng, dali ka mo anay diri. Dali! Pasensya na kamo sa istorbo ng Senyang. Ay, wala sang kaso, senyorita, Kay ano ba lang ginabuhat mo dire, ha? Tungang gabi na ini. Dapat nagapahuway ka na sa kwarto mo. Ikaw, yaw. Gangaari ka pa man diri. Kung may ginapalupok na bomba, kay na pa kamo na igo. Ano kayo doon nagkakalingaw kamo sang karingkinganay ninyo? Ano ang labot mo? Kung gusto mo nga magpanginmatay sa sunog, hindi pagdalahigang mga tao dire. Ang gusto niya nga babayi, among simple, kag mas taas ang sa iya. Nagpamati ka sa amon? Kag nasaksihan ko ang kadamak ninyo. Hisa ka lang. Kay wala ka na gani nakaselebrate sang imo, dibo? Wala ka pagid sang nobyo. Gani, permi ka lang ginait sa pera sa mga classmates mo. Tungod ini man kuya makuyugon magtambay sa eskwelahan sa mga lalaki, no? Ano? Sa mabuang si Manang sa kaakig. Tugod na booking ko sila ni Apolinario. Pero nalipay, kuya. Tugod na kahibalo ako. Nga hindi niya type si Manang Rosenda. Gusto niyang mas bata sang sa iya. Ang matuod. Ginapakita ko nga nainit ako kay Nario. Apang sa tago. Nagadayaw kuya sa kagwapo niya, no? Ay, ginto yun ako ba? Matulog na ako Kagkabay pa nga damguhon ko si Nario. Ikaw ang babae nga gusto ko nga pakaslan pag-abot sang tion ditas. Nagalahog ka bala? Kadamos ang babae nga nagalagas sa imo. Mga matahom, kag sexy. Nga ako gidyaw. Sa imo ko nakita ang mga ginapangita ko sa isa ka babae. Kag tungod sina, handa ko nga buhaton ng tanan. Agud batunon mo na ang pagigugma ko ditas. Nalipay ko sa nabatian ko Duara ko sa panganod. Ditas.
Kinhalukan niya ako sa bibig. Ano ato? Anong bupok nga to? Ay! Hinali lang nga nagdulom. Naryo? Din ka? Naryo? Ay, Naryo, magsabat ka! Din ka? Naryo! Naryo! Ay, damgo. Nagdamgo ako. Gindamgo ko si Naryo. Ay, Naryo. Naryo. Padalam ng bomb shelter nga ginkut-kut namon. Hustuan na ini nga panaguan sa tanan nga mga tao sa mansyon. Sa tiyon nga magsumpungan na liwat ang mga soldado nga hapon kag mga Amerikano. Ikatatlo ka adlaw na subong. Sugod sa ginsugura namon sa pagkutkut ni Nung Turing. Ari ka man ang galit diri? Tinuwi tong atik ho? Be, ari naman siya oh. Nakabati ka sa ginhambal ko? Ari mo ay. Kay butungon ko siya sa kamot pakadto diri sa idanom. Oh? Naginatulok mula ako? Kari ka! Hindi. Hinali mo lang ako ang ginbutong. Kag nahulog ako diri sa buha. Wala ka gin sa nguya, no? Wala ka sa respeto sa babae. Ipasaka ako. Bastos! Paano ako makaangkon sa respeto sa mga babae? Gakasubong mo, titas? Hindi ka ba makibalo magrespeto sa isi katawo mo? Kung makaluwas ka sa gyera ngayon sigurado nga hindi ka makaangkon sang kalipay sa kabuhi mo kung hindi ka magbago. Bisan artihan ako. May ginatago mong kuya nga kaayo, no? Nangin maayo ako sa mga kabulig diri sa mansyon. Mas mabuot ako sa ila san sa kay Manang Rosenda. Paano ko balay siling kinaryo? Ang kinabuhat ko, pagi ko lang. Agod mahinak pa ng matuod kung mabalat siya kuno sa iya. Tuman ang isa ka bulan nga pag tiner niya diri sa balay. Agod mahulog ang akong buot sa iya. Ginadayaw kong kapisan niya. Sa piyak sa estado niya sa kabuhi. Apang Pilipina ako yan, no? Kang hindi ako makabatas nga magtampad sa lalaki sa matuod ko nga ginabatyag. Dugi na konsensya ako sa ginhimo ko kay Ditas. Wala siya huluhambal nga nagkatulog sa akon. Pasensya ka na, ha? Sala ko man eh. Dari ka. Buligan kay ko nga makasaka. Salamat. Mga abyan, sondagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Rodita, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan, Once
There was a love sa kasaysayan. Padayon nga nagapakamahal. Direksyon, Marnie Mungkal. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kasubo gali sa natabo sa kabuhi sang amay ni Ruben. Nagapadayon siya sa paghulat sa babae nga ginatawag kay Sheila. Apang kung matuod, nga ginahigogman ni Sheila ang amay ni Ruben. Nga nga naghalin ini nga wala nagpaalam. Ano ayan ang natabo sa iya? Nga wala siya makabalik. May malain ba lang nga natabo sa iya? Kag-amuin na ang rason kung nga ang wala ini makabalik. Mapalaron si Sheila nga nagahigog magihapon ang amay ni Robin. Bisan pa nga madugay na kaayo ato nga natabo. Madugay na gid. Animal nga sisko. Wala sang huya. Siya nang mayor dire Subong. Kag ako, isa lang ako kaatsoy. Si Sherwin Ronquillo ginhimo niyang atsoy. Apang anong mahimo ko? Sige ano nga mapatay ako sang bakol? Pero sige lang. Makabalos gid ako sa imong animal ka. Patyon ko ikaw. Patyon ko ikaw! Pinakabeses na ako nga nagabalik-balik diri sa syudad. Kag nagapasimpalad nga makita ko ang tawo ni Sherwin. Apang wala ko gid siya makita. Kinahanglan nga makahibalo ako. Kag mapatod ko kung patay na gid si Marta. Kinahanglan gid.
Hindi ako maluyag ang maagaw pa sa akon si Michael. Ilabi na subong. Nga ako nang ginakilala niya nga iloy. Kagayhan. Nalimta na niya sang lubos si Marta. Hindi man niya ini matandaan. Hindi niya matandaan ang nawong ni Marta. Tungod bata pa siya sadto. O galing. Hindi man ako makapakikita sang lubos sa tawo nga to. Agud nga magpamangkot kung may balita siya kay Marta. Ay, hindi ko mahimo. Matapos ang akong ginbuhat niya pagtalikod sa iya. Ay, apang kinahanglan nga makahibalugid ako. Kun bala, patay na si Marta. Agud nga mangin ako na sang lubos si Michael. Dito naman ako makadto sa bahin nga to. Madali lang, Day. Hindi. May nagpalapit sa akon nga tao. Hindi. Siya ang nakapulot sang sulat nga ginhulog ko sang hungod. Namangkot lang ako sa imo. Ano, ina? Ikaw ba lang naghulog sang sulat para sa akon? May pila ka tuig na ang nakaligad. Ha? Diin sad to? Wala ko yan makakilala sa imo. Pahanumdumon ko ikaw. Nagadalagan ka nga may ginalagasat. Kag samtang nagadalagan ka, nahulog ang sulat sa bulsa mo. Kag sampuluton ko, para gali ato sa ako. Kag natugon sa sulat, amo si Marta. Ngato siya sa iya ilistaran nga nabutang sa address nga nasulat dito. Kag ang bata, ginbutang dito nga ginpa-adapt siya. Kagaron, namangkot si Sirwin. Nga amo atong nabutang sa sulat. Nga. Ambot! Wala akong makahibalo. Ginpahatag lang ato sa isa katawo. Ginpahatag lang ang amo nga sulat. Kag wala ko maguna-huna nga nahulog ato sa akon bulsa. Ako ang nakapulot sa to. Kag para makaibalo ka, sugiran ko ikaw. Patay na si Marta. Saan ka makapatod? Kami ang nagpatay sa iya. Amog gali? Oo. Patay na siya. Ano mo siya? Wala. Basta nga ginsugo lang ako nga buhaton ato. Mamugali. Kabit ka bala ni Sherwin? Hindi ah. Hindi ka magbutig. Nakita ko ikaw sa club sang una, kaupod mo si Sherwin. Isa ka kasingir dito, hindi bala? Abot ko ikaw. Gusto mo nga mapatay si Marta para ikaw ang makaangkon kay Sherwin. Ano? Hindi bala nga gusto mo nga mapatay si Marta agud mangin-imo si Sherwin? Kun amo, wala nagali ako sang ilikom sa imo. Luyag mo bala maibalaan kung anong natabo kay Sherwin? Ano ba lang natabo sa iya? Hindi na to siya makagwa nga buhi. Amo gali? No. Mamangkot ako sa imo. Nakaibalo ka bala kung diin ginpa-adapt ang ila anak ni Marta? Wala akong makahibalo. Tingwaon mo ina nga hibaloon at
hatagan ko ikaw sang kwarta. Kwarta? Oo, kwarta. Hatagan ko ikaw sang kwarta. Mabaligya ko ang among nga bata kay Sherwin. Ano? Kilala ko ikaw. Kaya matuod, madugay ko na ikaw ginapangita. O ano? Deal na kita? Kung magpasugot ako sa imo plano, ano ang buhato ni Sherwin sa bata nga to? Mahimo niya to ibaligya o kung kilalahon niya ato nga bata. Nakahibalo ka naman. Samtang nagalakat ang panahon, nagaliwat man ang pinsar sa isa katao. Buang lang ang wala nagaliwat sang pinsar. Kung sa bagay, basi kung kabigo na lang niya nga anak ang bata nga to. Kag mahimo nga buhaton niya nga manunubli sa yamanggad. ano? Mati, Del. Makakwarta ka man sinisang dako. Okay. Mabulig ako sa imo sa kutob sang akon masarangan. Mamangkot ako sa mga tao nga kilala ko. Maayo. Makitain lang kita ugaling liwat. Sa ano ka makahibalo kung diin mo ako makita? Daga kita ay ganing isda kag luhag. Kilala ko ikaw. Kag makita ko ikaw bisan diin ka pa. Malagyo. Kani buhata lang ang ginapabuhat ko sa imo. Kay makakwarta kita sini. Okay, partner? Okay. Sige, dra ka na. Ato na siya. Uy, Diyos ko. Ano ini? Ano na lang ang buhaton ko? Ano ba lang ginsudlan ko nga ini? Uy. Kung matabo, mabutang sa katalagman ng kabuhi ni Michael. Kilala ko ang tawo nga to. Kilala ko siya. Siya ang salaliga ni Sherwin. Kag suno sa iya. Ato sa presohan gihapon si Sherwin. Kag indi na makagwa. Apang may mahimo pa ini nga makuha niya ang iya anak. Ano karon ang buhaton ko? Masiling bala ako nga wala ako makahibalo kundiin si Michael. Ay, husto. Amoy ng buhaton ko. Butigan ko siya. Isiling ko lang nga wala ako makahibalo kundiin na si Michael. Wala ako makahibalo kundiin siya ginpaadoptar. Mami, anong dala mo sa akon? Kwan. Wala ako sang dala, anak. Ginkapoy-abi ako eh. Amo gali, mami. Makaluloy ka man. Magsandig ka lang dira sa sopa. Ay makuha ko sang Diyos nga mainom mo. Sige, Michael, anak. Sige. Ato na siya. Ay, anak. Michael, palangga giniha ko. Kag palangga ko man siya. Apang hindi ako magpasugot nga may matabo sa iya. Ginkuha ko siya kay Marta. Kag nakabatas ako nga magluib sa akon mahirap nga abyan. Pati ang akon lolo, gintalikdan ko para sa iya. Kagkaron, kuhaon lang siya ni Sherwin. Ay, hindi mahimo. Maagi anay sila sa ibabaw sang akon bangkay.
kag subong. Natultulan na ako ni Danny Boy. Kinahanglan nga malagyo kami diri. Kinahanglan nga ipalagyo ko si Michael kay Danny Boy. Apang diin kami makadto. Sa diin. Nga nagpakikita ka diri sa akon sa prisuan. Wala ko ikaw ginpatawag, Danny Boy. Kag nabayaran ko na ikaw. Bangod nga natuman mo nang ginsugo ko sa imo nga patyon si Marta. Wala na ako nagapanukot parte kay Marta, busing. May bago ako nga ipropose sa imo. Ano ina? Parte ini sa imo anak. Wala ako sang anak. Anak mo sa kay Marta. Hindi ka pa nga kung mapatay ka may mapadayon sa ngalan mo nga Sherwin Ronquillo Jr. Ano? I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiluan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!